Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Philippine Standard Time las 4:16 na. Morning, kamusta na ang palibot sang siyudad sang Bacolod? Dugay-dugay isulod ta ang observation report. Suno sa Pag-asa daw natunaw na ang low pressure area. Ginapaabot naton nga mangin maayong panahon. Of course, may panalagsa nga pagtupa sang ulan bangod sang hangin habagat. Pizza 16 na kadasig, dali na lang mawagtang ang bulan sang Hulyo, saylo naman kita sa bulan sang Tigtiriwi sa bulan sang Agosto. Aber, observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action na Fred, good morning sa aton pinalangga nga mga tagpanamati. Good morning. Matognaw nga kaagahon sa aton sini nga mga kauturan. Masyado katawhay ang dalanon subong kaagahon diri sa syudad sa Bacolod. And may pila na ka mga salakyan halin sa area sa Mandalagan, bata ang nakita naton nga nagabiyahe sining kaagahon Action Fred. In fact, ang patrol Action Fred rina diri sa area sa may Ayala Capital Central wala Action Fred. Subong sining kaagahon
ang linya sang luyag nga makaparehistro sa Comelec satellite registration sa Ayala siya nakalaba action na friend. Damo naga idas da kay manti wala man korupyo mo. Yes, action na friend. No? Tuod na, wala man curfew and na-timingan man gani diri action na friend. Nga kay kung wala curfew, masyado naman ka damo, matamat nga pagdamo man sa pila naton nga mga kauturan nagalinya. Actually, ang linya action na friend ang pinakapunta sa may South Capitol Road Dampi sang Ayala. In fact, diriya sining kagahon action na Fred, ang linya masyado na sang nasiling talaga ang pinaka main entrance diriya sa may North Alley sang sining mall along North Capitol Road. Ari na diri ang kalabanan makitan mo sa screen siguro ni action na Fred ang iba niya higda pa. Malo May ka mga- Action Alvin, damo nang parehistro. Kay man kung madayon ang eleksyon sa barangay, kag iske sa Disyembre, ang mga kabataan na may mga ara na sila manok-manok nga kandidato sa pagkaiske kag sa mga barangay kapitan kag kagawad. Correct action no sakto gina mo ni gina sige ni paglantaw, that is why umpisa pa lang gani action na Fred sang ila sining Comelec registration o satellite registration. Ang mga mall dire nagatulog ang iban nga mga kabataan mo, especially kalabanan diri action na Fred mga jóvenes. Mayari man diri of age, medyo may mga edad na pero ari si Madam Bala pamangkotonta. Madam, diin ka pa nga barangay halin ma'am? Punta Taytay. So bali ikaw ya maparehistro ma'am? Ha? Sino? Bata ko. Bata mo. Bata mo ya diin. Nasa basibalay na nagat pa, nga patabaga. Nanagat pa. So bali ikaw ya nagpila. Sila. Bali ini nga linya mo, mga kasano ka pa ding linya. Subong lang nga kaagahon o kun? Kapon pa. Kapon? Anong oras ka pa di kapon? Mag-alas 3. Ang hapon. Sang hapon. Linya ka na? Linya na siya action na friend. Haling kapas punta Taytay, di ka nga purok to? Purok maabi-abihon. Purok maabi-abihan action na friend. This time siya ang galing niya in behalf sa iya kabataan. So makitan ta palapitan ta bala action na friend at least para makitan na sitwasyon no ang kalabanan diriya gahigda pa diriya action na friend, may dala nga karton, may mga habol pa ang iban katindog pero ang kalabanan diriya action friend sini nga aga pungko higda amo ni ang iban diri may mga kabataan pagidya diri mga nanay naman ang iban may mga dala na diri sila tubig no may mga dala na rin tubig, may bangko pa ang iban using mansong cellular phones para hindi konbala action na friend, hindi matublag ang ila katuyo lain diri kay kung tuyuhon kag diri action na friend base may masingit sa linya mo. Ang kilidriya sang pre-morning, sir. Di ka paling barangay, sir? Barangay Bilimonte, sir. Bilimonte? Bago ka lang kabot? Bago lang hindi abot. Maparehistro ka? Oo, bata ko. Ang bata mo man. Para bata, mas maya din mga ginikanan ng linya action na, Fred, no? Para sa ila nga kabataan. Diriya, action na Fred, padayon naman ang pag-abot if you are passing through sa area sang North Capitol Road, ongoing ang pag-abot sining mga kabataan. Wave pa, wave ba na yun? Wave, danay, wave. Ay, good morning. Ang ibang reaction na Fred panilhig. Ang ibang diri temprano pa may mga traffic enforcers man patigayan man na diri nga nakita naton para sa siguro sinili niya bantay sa linya o kung temprano pa ang ila sining nga duty, no. So for amuni ang sitwasyon karon diri sa may area sang North Capitol Road sining aga ang nasiling na ang linya action na Fred sa may North Alley sang mall padulong na sa area ang pinakapunta ara na sa may South Alley sa
sining mall action na Fred. So sa aton sining mga kauturan, temprano pa nga nagapadulong iti of course balon kamo kape ang pinaka-importante diri may power lang nga matawag bala action na Fred no paagi sa pag inom sang Santon Plus Herbal Coffee Mix. Redaksyon ninyo Bugina Indisi Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:24 na Sabado subong. Oh, may plano kamo kung anong pamahawon karon nga kagahon. Ako ya nakabakal ko kahapon lamayo nga karahob la. Pretuhon ko na karon na. Ang karahob lang nga lamayo, tigi-tigion mo sa pagkanamit mo. Tapos gisa ka munggo bla. Bawa. Kung mga arthritis ka, hubag naman. Tapos bakal ka Bisaya nga ginamos, bakla mo kalamunding. Tapos kutitot ay abaw sa pagkanamit. Kampyon nga pamahaw, karon nga kagahon. May kalokalo ka. Ang gaserve sa imo, bago lang tapos maligo, gatampi tuwalya, koloryilo, aragay sa pagkanamit. Halong lang nga hindi mawagwag. Action Radio Philippine Standard Time las 4:25 na. Ari na si Rochelle Evangelista. Nagapanamyaw na aga pa, happy weekend ko no. Si Manjo Arniho, gamonitor alin sa Hisusa Heights, Estipania. Tamyaw Diana Villanueva, si Julian Arniho, kag Toto Umi. Good morning sa inyo Si Erne Odasco Lidas. Ara naman si Kit Divine. Kit Divine, good morning. Gamonitor Barangay Mansilingan. Taga Mansilingan, good morning. Kay Arlene Villalobos, morning. Kapita ni Tibao. Liki tabako kag tinanok nga saging. Ano ni? Abal, tinabal. Sige kay Sophia Cono Angel Tanalion, Salvador Tanalion from Pontevedra, with love. Sige, good morning. Kay Aileen Flores, may lang nga pag-upod sa ato na, tagsagid, kakaagahon. Si Judge Snap Yamantiga bugtaw na ni, kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos kag Bob Brancia, good morning. Si Toto Raul Alibuga, galadlad ka na pamahaw mula sa Dalom. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo. Dira sa Purok Balulan bago kay Ana Diaz, good morning man. Kay Philip Bilyesa sang Murcia. Si Pare Kinit Pabun, kamusta? Si Marvin C. Si John Hidalgo sa Manapla. Si Pare Erning Huriliaga bugtaw na ni. Richard kag Toto Bino sa Barangay 4. Si Paring Istoy Querido abi walking na. Sinini Pato sa Bago Karkuloko naga-monitor na sini nga kaagahon. Action Radio Philippine Standard Time las 4:27 na Sabado subong. Wala kita libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon pero bukas Balita Espesyal!
Action Boy, sa atin sining nga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Paligo. Yes. Una akong Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy sa cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds Sang wala. colds. Trangkaso. Muna. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Ah, Kaya okay. syempre, ang init sang lawas kung Action Boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag Action Boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Yan. Tightens the skin, Action Boy. Kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Oo, Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung Ininit. maligo ko. Ano kayo mo Ay, yan? maguro. Wala tabla sugpon. Hindi ko na muna mo yung ininit, naligo mo na muna yung Bo, mukha ito. Akon ko rin taman sa init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man nga araw-araw, mado iliteral, yung ipabagbo mo ka puti ka din duban paper. Hindi man na. Galite. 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 Galite sa skin. Yes. Ang next Action Boy, Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Arap Tubig lang yung yung cold gali. na tubig. No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya, Relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara na mga bugtaw, ara na mga masakit. panakyaw. Ara na mga balita. Ara na mga balita. Ang mga Ara na mga balatian. Ginano yung mga cells lagi na papukay. Uy, kubiri nito na kubiri. Ang next Action Boy, naga-accelerate sa metabolism. Okay. Magpaligo ka, Action Boy, ano una mo nga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Tiil. Di ba may ara tutuligad balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman Dapat naman ulo. sinadaya kaya unahon mong ulo kasi kung magulpihan ba lang ng kung may hit. Gulpi lang Nasa naman sa... nato ni balita special. tanaw- Kung anong una Ako nga dapat nabasa ko bason. binga dapat kung unahon na i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imong nga tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi ka mag-cold basi Mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ang next Action Boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, hambal nila, hindi mamasa. Pero may ga-advise ka iban nga Kung ininit. ihulom sa ininit nga kung tubig. init okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Take bro kay init. Oo. Hinit saya. Oo. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa hindi ka sa- ininit. hindi ka mamasa sa hindi ininit. May mo na din siguro. Kadabo, palaligban. Ano mo pagida? Ang next Action Boy, ang hot water, maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually Action Boy, cold. Cold kaya? Kung sakit ako ng ulo, Ako bala na kung nung Towel. ara. Ako nung ara da. amo na, Ako nung ara lang very content Mayo ko kay with mo. si Action Boy. May kay inyo kay may hot and cold ka mo. Ako nung lang ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog ko sa December. Ano kayo? Amo lang ito wala na daog galing sa December. Ang next Action Boy, ang hot water, naga-relieve siya sa nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Hinimit, Correct. para oo. ma-clear dira ang mga ano. Oo. Nan. So, amo na nahimuon mo. Ang pinot sang ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next Action Boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nung kuan kung adlaw kinang ano man hindi ko kuan ang adlaw dapat hot water water. kuno para ma-open ang pores mo. Tapos Pagkagabi gabi. ko no cold naman para mag-close siya kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold kuno ga-close ang mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog ka kung gabi. Batay check lang kay Ate, hindi hindi ko pwede sigurado. nga close kung aga, kaya di mo yabok. I-check lang da kay Sige, sa i-check Saturday. i-check lang da kay ako ya basta kung ano lang tubig da hot or cold ya paliguon ko lang na. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa... Basta ang tikang sang panahon habagat gyapon ang nagaapekto sa western section sa northern kag central Luzon. Ang western Visayas lakip ng Negros Occidental kag syudad sa Bacolod maka-eksperyensya sang magal-umon nga langit may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan nabagat na nakatungdan pakadto nabagat na nasidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon may kasarangan tubtob may pagbulumadlos nga pagbalo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:34 na. Baw, ang pila naton ka mga kauturan nagpalayag damay pagsalig ang pila ka senador ka Health Undersecretary Maria Rosario Berhere Sink bilang officer in charge sa Department of Health. Baw kasi dukin nagligad to puwerte. Amo na tong aragkada sa ila daw tuko nga hindi magalin sa iya pwesto. Galing kay manti dipinsa man gyapon mo si Anay Presidente Rodrigo Duterte. Puwerte ni si Berhere nga ni sa tong panahon nga purtigid ang COVID ang iya siniserbisyo wala kapin kag kulang. Daw may posibilidad. Inaya wala naton nagasiling pangunahan mo ya kunong desisyon sang presidente. Pero madamo nagasiling daw kun ula lang abi pamulitika si Berhere nga ni ang respeto sang pumuluyo ara sa iya mo. Kun abi iapuin sa regular na ged daw mayo ini kay mapisan klase bayan ni, no? Kag daw wala iabla isyo kontra sa iya lain sang secretary sang health sa una nga sos. Grabe. Kadamo sa mga senador nga hindi gid konforme. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:36 na. Muning da ka Aileen Flores kag kay Rone Cipriano. Baw nya may tinanok nga saging da. Manamit man. Kay Imbong Diocampo pod kay Kapbito sang Maaw. Ara sila nagaupod-upod na sa aton karon nga kaagahon. Dira kay classmate ko Efren Pumpirada sa Sumag. Good morning Si Marlon kag Lagrimas Reyes nagaupod man sa aton tagsagid ka kaagahon. Mga Belmonte family sang Purok Riverside Sumag, sa Dilag family sang Sumag. Good morning. Si classmate Nets Alarcon kung kaisaga text man nga pangagda kape. May na kung may mga tulo-timpo kita, makapulo pangapi kita, no? Kay kisara mako sa mall, daw pila to ka inadlaw nga wala kita makakadto dito bangod sang purti kasako bla. May mga importante gid nga bagay nga ginapalo up, nga kinahanglan gid ang aton presensya. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:37 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Life Extension Vitamin.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, kinaulat natin nga Pagsuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tiyon nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tiyon sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate. Siyudad sa Bacolod, ginklaro ni Mayor Albi Benitez nga karon nga adlaw Sabado magaumpisa ang pagpangkakas kag panghawan sa mga spaghetti wires nga magaumpisa sa Dalan San Juan at tubang sang Sibres Hotel. Suno kay Benitez magluwas sa spaghetti wires, target man ang sang clearing team nga kakason ang poste sa mga tilkos nga makabig nangin redundant o kung wala naman ginagamit sa lugar. Amo ina karon nga adlaw magasugod tagsa ka semana
ginaschedule lang ang clearing operation agod malikawan makuno ang pagginutok sang trapiko ilabi na sa adlaw Lunes kaga Biyernes. Halos mga 20 kuno ka personnel ang kinanglanon sa mga tilkos nga magtrabaho sa isa labang ka poste nga kalayoon sang distansya agod mapasiguro nga hindi maapektuhan ang ila ginahimo sa pagserbisyo man sila nagtundan nga mga kliyente. Amo ina ang pila ka mga arangkada, mga balita dire sa siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na kay Chupilo Espanola Jr. Good morning. Tamyaw si Nanay Saling Hastia sa Tagda Sunto sa Hinigaran. Kay Sherwin Hugos, Gapamatigid Murina Iskundi sa Russia, Barangay Sibukawan sa Isabela. Ariman, si Utay Benedicto, tamyaw kuno si Madam Vanessa Starmayo sang Minnesota, USA. Kay Hani Herbas Dandoy, good morning. Tamyaw ko da si Nanay kag Tatay nga perme gapamati sa Barangay Bagaas, Hinigaran, kag sa tanan nga pamilya Dandoy kag Herbas. Subong man si Jobert Manzanares, tamyaw ko aga pa si Catherine nga nagahuragok pa agali man. Amo ni oras gahuragok pa. Sige reglado. Ito takping baba si masudlan lang aw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:49 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa aton sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales kag ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga porma pero actually iya sini scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae, ang mga scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton may ara roasted, masilin sila iban niya boiled, ginatanok, iban ano pag Tita Wilma ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gidiya, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut, may ara pagid spicy. Tikon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas ano syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani anong benepisyo nga makuha naton sa mga mani? Makabulig siya sa bodybuilding. Bodybuilding, muscle building, bodybuilding naton nagapataas pagid sang aton energy, no una-una gid makabulig sa aton muscle building,
Nagapataas ang aton sini energy, ikaduha. I'm sorry. Ikatatlo, nagapaabtik pagid sang memorya na. Nagapaabtik sang memorya ang pagkaon sang mani. Amo nang ginagamit sang mga estudyante kung kaisa, no, kisa galing gakawili iya sa pagkaon sang mani. Nagabulig man palikaw sa pag-angkon sang masakit sa korason. Kag eksperyensya sang stroke malikawan ina kung ikaw palakaon man ni kay dako ang iya mabulig sa imo. Kag makabulig man sa pag-lose weight kung gusto mo mag-lose weight, kaon ikaw man ni kag kabalugid kita nga ang mani rich in antioxidants na damo siya antioxidants, may minerals, may ada pagid mga vitamins, kag ang mani makabulig pagid sa pag-control sang blood sugar o sa mga may ngipon pa nga mga diabetic naton nga mga kauturan. Pwede gid na makakaon sang mani kay makabuligid sa inyo sa pag-control sang inyo kalamay sa dugo na kag makalikaw man sa gallstone. Bato sa inyo sini abdo makabuligid ang pagkaon sang mani kag ginapahagan-hagan pagid ang ara sa mga nagaedad na kun palakaon ikaw sang mani ginapahagan-hagan sini ang pagdamo sang imo wrinkles. May oil mismong mani, di ba? Ginapahagan-hagan ni ang pagdamo sang imo wrinkles. Inang mga early signs of aging na pareho abis ang discoloration. Paglain na sang kolor sang skin mo, kag ang mga wrinkles man sa imo pan, especially sa imo guya. Posible abi ninyo sa pagkaon ninyo sang mani, ma-resolve gid inang problema ninyo. Ara naman, beauty tips na para sa inyo. Ang mani, as in, very, very rich pagid sa vitamin C. Nga amo ang importante sa collagen production para sa aton sinimatahom nga skin. So, nga ang iban dira gabakal na lang collagen, no, para nga oiling ila sa skin kag mangin looking younger. Abi pa amo kasi na ara yaman ni natural nga pamaagi para nga maka-produce collagen ang imo mismo kaugalingon nga lawas samtang ikaw nagaedad. So pila lamang ina ka benepisyo para sa aton ang pagkaon sang mani. Ano ba Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:57 na, pasudlon tang report sa puwersa sang aton kapulisan, nag-apply provision sa kasong illegal drugs, liwat balik sa bilangguan, matapos madakpan sa buy-bust operation. Kaso, ginpasaka na batok sa sospitsado. Lunes Balita. Detalye sini upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric.
Good morning, Sir Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Balik liwat sa bilangguan ang 33 anyos nga soltero matapos matakpan sa bypass operation sa Huwebes ang gabi sa kaso gihapon nga illegal possession of prohibited drugs. Kahapon nga adlaw, Sir Fred, ginpasaka na ang kaso nga paglapas sa Section 5, Section 11 ang pagbaligya kapagupot sa ginadilian nga droga bato kay Romeo Madera Jr. alias Nini, ginakabig street level individual nga pumuluyo sang Poroxon 7, Barangay Handumanan, Siling, Siyudad sa Bacolod. Na-recover, Action Fred, sa Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit sa papanguna ni Police Lieutenant Joven Bogato. Ang kapin, 28 gramos nga sabu nga may market value nga 190,400 pesos. Sunod kay Bogato, Action Fred, mga isagay man kasimana ang ila sinisurveillance kaghinimo matapos maka-apply sang provision ang suspitsado sa kaso nga illegal drugs. Ang ating subject diri mo si Romeo Madera Jr. Maka-recover kita diri sir sang siyang tanan transparent plastic o mga suspected shabu nga nagabulubanta. 28 gramos ni sir. Mga balor 190,400 pesos. Ano sir ang background ni isang natakpan nyo, sir? Bali, under provision pa ni Subo ay isang 2020 natakpan man ini siya sang same man nga kaso. 2021 lang ini siya. Nakikad tuig siya lang ini nakabuwa sa handumanan na BGMP. Actually, ara naman sa ato na drug watchlist siya. May mga kagin ng tapot. May nabato naman kita nga report nga nagbalik naman sa iya nga bisyo di mga saksimana ginang natin nga monitor ni sa iya para ma-counter ng mga nag-aabot sa atin yung mga report. May ideya na ka mo, sir, kung di ng sources sinigahalin, sir? May nang-emission siya, no? Source niya para sa handumanan ang iyaman niya mga source. Amo pa na ato yung gina-counter sa buong sir, yung mga follow-up operation. Ang movement niya sini, basically aga-report pa niya siya every month sa iyang provision officer. Unless ang movement na nag-hire kay kabayad lang sa tag 200, 300 sa mga motorista na para nga magdulong siyang item. Siman siya ng kwarta para magkaliwaan mo sila. Ano ganun sir ang iya trabaho? Magluwas siya nga nagbaliga sa sabuan sa ibang nga trabaho? Wala naman. Ara lang siya sa ilang balay para nakuhaan natin siya. Police Lieutenant Joven Bogato, tagapamuno sang Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanong nag-report, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 5. Amo na kung wala trabaho, te baligya siyabo. Daw ginanegosyohan na subong Daw baligya ka lang dulce sa mga barangay. Prong kalabanan subong ti kung barakpan ka, ti kit-kit ka man rihas. Kung daw medyo magbulubato ka dyutay, ti kundi tingga man ang premyo mo. Morning kay Jimmy Latido Sr. Morning kay Kagawad Kuno Rene Honggoy, Barangay Mailom, mga tanod on duty subong. Morning man kay Bonifacio Warrior Team Purok Kawayanan, Barangay Mailom. Okay taga Barangay Mailom da good morning. Si Dodge Dalida morning na daw no kay Perla Dalida kag kay Sinika Mahilom. May lang nga pag monitor tagsagid kakaagahon. Mayong balita para sa aton motorista sa masunod nga simana, another rollback naman. Bago kung magsigi-sigi ini, daw kaayo, no? Magsigi-sigi, abi, daw simana, pagkatapos mga kada simana, bisan kapito. bisan kapito lang mag-rollback ka, okay na. Mahaganagan bala. Ang ginapasan nga pag-antos man sang aton mga driver sa kamalahalon sang gatong. Di ko mag-us-os nga mag-us-os, nami ini ang resulta ya. Kag ang mga operator gayuhom-yuhom man Ambot silingon pila ka bulan tunga daw resto lang perme. Ang mga driver sa taxi kag di pasahero nga salakyan kung mag-us-os ka magdubo ang presyo sang gatong, ambot silingon makabayad ka bala sa arkila mo. Kag ang pinaka-importante, may bring home ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na. Kay Robert Miggs, good morning sa
Dorimon sa Herbias 2 Villamonte from Duterte Ranch sang Davao. Duterte Ranch sang Davao. Good morning, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa aton na tagsagid kakaagaon. Mga headlines sang DCRH daw kasubo, no? Amay kag Iloy, pinatay sa iya bata, bawo amo na. Nasulat na inay. Kabudlay sang amay, kag ginikanan nga magpatay sa ila anak, apang ang anak kon lulon sa druga daw kahapos lang magpatay sa ila ginikanan. Grabe, no? Amo nang halit sang druga. Makakululba. Kung may isa sa pamilya nyo nga inigo sang druga, hindi na malipayo ng pamilya, gamo na ang pamilya. Labi na kung lala na, daw grabe na gid ka-addict ka sa isa ka membro sang pamilya, ang ginapasan nyo da impyerno gina sa sulod sang inyo sini puluyan. Amo na nga kung ikaw ginikanan, halong ka. Dapat disiplinahon ng kabataan nung kagid sa droga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Doktor Pinoy. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 21-12. Una nga bula, resulta 21-12. Second draw, 26-3. Ikadwa nga bula, resulta 26-3. Third draw, 27-35. Ikatatlo nga bula, resulta 27 kag 35. Ariglado, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 658 kita. Jackpot 96,788,312. Ang jackpot 96,788,312. Ari ang winning combination 4, 49, 46, 15, 44, 48. Resulta, winning combination sang 658, 4, 49, 46, 15, 44, kag 48. Saylo kita, 645. Ang jackpot, 47,631,501. Ari ang winning combination in any order. 35, 2, 26, 4, 37, 33. Winning combination sang 645, 35, 2, 26, 4, 37, kag 33. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Kadasig sang inuras, no? Morning, kay Milili Oligo. Morning ko no kay Bosya Lito Baba. Dira kay Teresita Marabilia, morning. Barangay 6 monitor sa programo. Mga pamilya Marabilia Solano. Sige, dira sa Barangay 6, good morning kay Teresita Marabilia, subong sa mga Solano nga pamilya. Kay Statsis na good morning. Kay Teresita Marabilia, good morning. Naga-monitor ko sa program da sa kapihan ni Fernando Marabilia sa Barangay 6. Muni man kay Norma Solano. Sige. Kay Baran Nene Rico, good morning. Po kayo si aming Opsima Gingging Perez. Kunsing Baran halin kay Nene Rico Baran sa Sitio Pait, La Carlota City. Mga taga La Carlota, good morning la. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11. Bao, taas naman ang presyo sa pandesal. Ang pandesal sa una sa tiyempo namon, daw dako pa sa 2 ka inumol. Subong yang pandesal ay abaw. Daw dako lang sa huli na. Porte, no? Daw isa mo lang katimo. Porte nga pag mahal sa balaklon. Manang pabilo sina gatong, basta gani magmahal ang gatong, paabuton mugid nga ang tanan nga balaklon magaibwal man sa merkado. Kay Melinda de Meren, good morning. Kag kay Jose Mungcal Torilla, nagamonitor man sa aton karon nga kaagahon. Aber buksan kong buon-buon ko, duga na ni nga wala mabuksan kasi hindi ko mabasa bala. Morning, tamyaw ko asawa ko si Gina Toribio Panes, kaga bata ko aga si Ila Jean Panes, dira sa Hacienda San Isidro, Barangay Kubay, La Carlota City. Halin kay Gamay Tulusa
Panes. Sige, good morning da sa La Carlota City. May lang nga monitor. Bawa. Basi karon makapamasyar na tato sa mga grupo naton sa kapihan. Natapos na giman ang aton sini pila ka mga obligasyon. Hidlaw mo ko to. Ato na pirmi kanday Munsing Syukon, arada kanday James Patalagsa, kisa si Bibitan, gapit mada, si Jubert Carion, si Joe, si Roger Aguirre. Daw, di ko magsala. Karon o buwas ang birthday ni paring Joel Perido. Happy birthday lang. Purte ni si pare Joel Perido kung mag-birthday. Kompleto yan mo. Wala ka sa pangitaon mo. Kung litson nga kanding mayara, litson baboy mayara, litson manok mayara, pati litson pispis mayara. Kompleto. Grabe ni. Si Don Joel Perido kung magiwat sa iya kadlawan. Idlaw man ko da kanday Boy Balaho, kanday Dot Sullivan, Nelson Distrito, Munit Rujas, kay Jok Torres, si Larry Benitez, pirmi mada. Si Maral, si Pareed Jackson, kamusta? Si Billy the Kid Caro, dira si kay Paul Hepes, kay Abner Magallanes, kapit-hapit mada. Si Jimmy Candelario. Kisa makita ko na galabay-labay sila sila ni Nick Quadra. Good morning da sa inyo. May lang kapi-kapi, tagsa kahapon. No? Kasi kung nagatamyaw, mas happy birthday kay paring Joel Peredo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Kay Dante Makilan, good morning. May lang pagmulo minutor tag sa gid kakaagahon. Taga Gimaras da, good morning. Naga-monitor man taga Gimaras. Mayong aga lang may lang nga pag-monitor sa Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumanahan sining waragwagan. Madamo gid nga salamat. Mga ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo Standard Time, las 5:21 na. Kamusta na ang aton sini mga kauturan padayon nagaupod sa aton si Bugol di Monteverde kuno sa Barangay 2 ara sa Kapia nagabaligya Ibos. Namit ning Ibos no. Isulusaw-saw mo bla sa pula nga kalamay. Kay Michelle Sayo Gimeroy, good morning man. Si Artandoy Arimano, good morning. Tamyaw ko si Maninoy Tonyo, gapamati gid tagsa kaaga. Sige mulo monitor lang. Duludugsing lang kita sa tion sang kaagahon. Ginapanumdum lang naton nga ang
alas 6:30 bala tubtob alas 7 naton nga komentare. Sorry gid kay komentary program wala kita lawag kung kaysa sa mga ginapadala ninyo. Ginatingob tayo na kung kagahon, kay kung kagahon na namit gimandrudugsing mo, no? Kung kagahon ti Huwebes kag Biyernes, may ara kita panguma. Amo nagagasugod kita alas 4:30. Pero Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, Sabado, alas 4 kita gaarangka sa aton programa. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:22 na. Oh, sige. Morning kay Hilario Dako Aranico. Tamya ko lang akon apo sa iya birthday subong si Z. 4 years old na. Z ang ngalan. Si Utay Benedicto tamyaw ko kay Kagawad Ares Agda, Boss Doming Arcio. Good morning. Kag mapisan nga mga tanod sa barangay San Jose si Palay. Ba si Jinky de Alagdon, morning ko no. Kay Mr. Arthur Jeep Villasor, Star Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Christine Manalo, Angelica Lapi, Mikey Montilla, mga pamilya sa barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, halin sa Arizona, USA. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Diri kita, mga balita na ito nga natipon sa Bacolod City Hall, kopya kuno sang kontrata angot sa pagbakal sang AstraZeneca vaccine na bato na sang karon nga administrasyon sa Bacolod. Detalyo po kay Action Art Tayhupon. Action Art. Good morning, Action Fred. Nabato na sang lokal nga panguluan sa siyudad sang Bacolod ang original nga kopya sang kontrata angot sa pagbakal sang siyudad sang AstraZeneca vaccine para sa COVID-19. Suno kay Mayor Albi Benitez. Iniga dokumento ang tigayon nga nakuha sang City Legal Office o konsyal o gikan mismo sa pamunuan sang among kumbiyahan. Dugang panibiniti sini nga dokumento ang padayon pa sa karon nga ginatun-an kag ginawasisa sang CLO. Plano man sang alkalde nga hinion ang bulig sang gobyerno nasyonal angot sa pagariglo sini nga obligasyon. Bangod ini sila ang nangin kabahin man sang tripartite arrangement nga natabo. Sa naibalawan nga base sa ginperman nga kontrata, ang syudad sa Bacolod ang mayara pa sang 98 milyones ka pesos nga balanse kung nabilin nga balayran sa among nga kumbuyahan. Gatagan lang kami copy kagapon, so we are now looking at it. Who gave you the copy, Mayor? The original copy. Yes. Where'd you get it from, Mayor? It was given by AstraZeneca. Okay. So right now, it's under study now? It's under study now. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Art Tayhupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:25 na. Ba si Katiber arana gatabid na sa aton karon nga kagahon. Si Elizabeth Gamala tamyaw ya belated happy birthday kuno kahapon kay Attorney Leopoldo Siuko Jr. Sige, belated happy birthday kay Attorney Leopoldo Siuko. Natamyaw ka ni Elizabeth Gamala. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:25 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kon pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, Gobernador Lacson na Balaka nga magalapot naman sa basubra isa kagatos ang kaso sang COVID-19 masunod nga bulan. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Para kay Negros Occidental Governor Bong Lacson, may ara sang peligro sa gihapon nga ituga ang COVID-19 pananglit nga desisyonan ang ining plano nga himuon na lamang nga optional ang pagsuksok sang face mask sa pampubliko nga lugar. Suno kaya Lacson may ara siya sang kabanaka nga sa pagtapos sang sining bulan sang Hulyo diri sa Negros Occidental, posible nga maglabot na naman sa masobra isa kagatos ang aktibo nga kaso. Ini bangkod nagligad nga sibana o kung nagligad nga adlaw nahibaluan sa datos sang Provincial Incident Management Team nga may ara sang pagsaka sang COVID-19 active cases. Liwat gin panawagan sa gihapon sa gobernador sa mga nagrense nga padayunon ang doble o kon triple nga paghalong bagod sang sining pagbalik naman saka sang COVID-19 cases sa madamong lugar sa pungsod sang Pilipinas. I think we should now tell the public that it's possible that by next week we will be hitting 100 active cases already. Because I noticed the other day there was 9, yesterday there was 12. So parang gasaka. And we hear a lot of information that people we know are getting hit by COVID. Let's be aware of that and continue to protect ourselves. No? Because now there's talks about using face masks as optional. No? But right now that is still not in place. So let's continue wearing our face masks. And be vigilant the fact that
there is an uptick in COVID cases even here in Negros Occidental. Sa record, nagapakita nga as of kahapon na July 15, ang Negros Occidental ang may ara sang 41 ka mga COVID-19 active cases. Ang ka-aksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:36. Ekstra nga paghalong daw ga amat-amat siya saka kabay pa nga daw kasag siya pagsaka ihawiran. Crab mentality. Sa COVID inaya, no? Para nga hindi siya liwat mag-ibwal makaduludla to nagligad nga mga tinuig. Kay Mark Navarro Baligwas, good morning. Tamyaw yada, pamilya Baligwas sa 6th Street, Purok Tangkong, Barangay City. Taga Barangay City, good morning. Kay Silis John Dexter, kay Aida Alunan, ara man sila. Kay Ray Flores Barayuga, good morning. Tamyaw kapihan ni P. Barayuga sa tanan nga nagapangapida sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Monitor lang sa Barangay Estepania, Fortune Town. Kay Mario Olvido Aquisa, good morning lang. Happy birthday ko no. Ang duwa ko kaapo, Junior kag Gina Aquisa Hamora. Good morning sa duwa mo kaapo kag happy birthday lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:38 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Kung ikaw Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Unang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy sa cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds sang wala. Colds. Trangkaso. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya okay. siyempre, init sang lawas kung Action Boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag Action Boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Tightens the skin, Action Boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti? Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo? Wala tabla sugpon. Di ko na mo naging mo yung ininit. Naligo mo na mo na yung mukha itom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, taman si init. Hindi man yung araw-araw. Kado iliteral yung ipabugbo mo puti ka din bad paper. Hindi man na. Galite. Galite sa skin. Yes. Ang next Action Boy, skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. Ang mga immune system mo, nyaps bugtaw. Ara na mga masakit, ara na mga balita, ara na mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na yun. Kubiri! Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, Action Boy, ano una mo nga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Di ba may ara tutaligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman lansin na daya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan ba lang kung may hit. Gulpi lang makapon sa... Nasa naman natin yung balita special. Kung anong una ako dapat nabasa ko binga dapat kung unahon i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imong tiil. Okay. Pasaka. Kay kung alin ko na sa babaw, basi kung gainit ang lawas mo, gulpi ka mag-cold. Basi mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo. Balita special ta na sa Sabado. Ang next Action Boy, kung hot water naman.
Ang hot water, ang benefits ni Nation Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, hambal nila, hindi mamasa. Pero may ga-advise kay iban nga ihulom sa ininit nga Kung tubig. init, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Bro kay init. Oo. Hinit saya. Oo. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna tayo siguro. Kadabo pala ligban mo pagida. Ang next action boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually action boy cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo. Ako bala na kung nung ara. Ako nung ara da. Amo na. Ako nung ara lang Very content Mayo ko kay si action boy. May kay inyo kay may hot and cold kamuya. Ako nung ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daog galing sa December. Ang next action boy, ang hot water naga-relieve siya sa nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang mga nan. So, amo na nahimuon mo. Pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw, ginang ano man, hindi ko kuan. Ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Para pagkagabi ko no, cold naman para mag-close siya. Kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano dahil kung gagatulog akong gabi. Batay, check lang. Hindi ko pwede nga close kung aga. Kaya di mo iyabo. I-check lang da kay... Sige, sa Saturday. I-check lang da kay ako basta kung ano lang tubig da, hot or cold, paliguon ko lang na. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante mapasiplat kita sa pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton sini kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, nagpakigisapol kag nagpakigdialogo man kahapon ng mga kapulisan sa idalom sa Bacolod City Mobile Force Company sa pamunuan sang Alangilan o kung barangay Alangilan diri sa syudad sang Bacolod. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Jose Edel Manzano, ang Force Commander sang Bacolod City Mobile Force Company. Personal sila nga nagpakikita upod ang mga kapulisan kay punong barangay Danji Tanista Senior upod man sa mga miyembro ng BHW kag mga mangunguma sa Purok 14 barangay Alangilan para sa visitation dialogue kag pulong-pulong sa barangay. Sunod diri kay Manzano nga tuyo sang sining pagpakigsapol nga makapatigayon man sang pulong-pulong sa Upper Sitio, ilabi na sa barangay o na Purok 14 para ma-discuss ining community anti-terrorism awareness kag mangin bukas ang mga pumuluyo sa posible manginhalit sang komunista. Amuning balita sa patrol, ang report sa patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sang vitamin D3.
Bugina ni sa aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Si Ana Sinuro, ari siya, nagaupod man sa aton, kay Evelyn Sinaon, good morning, ga-monitor sa Purok Gaisano, Barangay Alihes, tamyaw ya kuno, si Lani Kaglini Hulagay. God bless. Sige, may lang nga pag-monitor. Kay Brian o kon Ryan, taga Mulila, good morning. Naga-monitor lang kami. Sige, thank you gid. Kay Huma Lumina, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ato na tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Happy birthday lang kay paring Joel Perido. Enjoy gid siya sa kaadlawan. Happy birthday lang kay ang din sa sa Elpiser adin ang baw kumplito kuno ga plano pa kung ibutang sa Don Salvador, ibutang sa Elpiser, Porte ba? Ga pili lang si paring Joel Perido sang butangan sang iya sini kaadlawan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Oy, ari ho, immediate hiring ini base kon may abilidad ka, nagakinhanglan ang Robin Hood Commercial sang siyudad sa Bacolod, nagapangita sila sa mga masunod. Junior salesman. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Sa aton aksyon balitang bayan numero 1 upod kita kay aksyon Boy Duran kag aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension Vitamin D3. Ang mga tao